Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nga pangunang nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 75,000 ka mga face mask iga panagdag sang gobyerno sang Bacolod. Hepe sa Police Station 9, ginkumpirma kayara sa drugs watch list ang nasapong napatay sa barangay Kabug. Sa balita nasyonal, Senado magapatigayon sang hearing para talakayon ang coronavirus. Droga nga nasulod sa bagahe kag plano ipadala sa ibang pungsod na dakpan sa naiya. Maayong aga Bacolod, may aga balagawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Pebrero 1, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:04, sa detalye na sang mga balita lokal. Magapanagtag ang gobyerno sa siyudad sa Bacolod sang libre nga 75,000 ka mga face mask sa mga pumuluyo sang Bacolod. Ginpahayag ni Mayor Villa Dia, nagapagigaangot sila karon sa City Health Office kung sinong dapat nga hatagan apang dapat iprioridad ang mga tigulang. Sunod kay Executive Assistant Jomari Vargas, ang cluster head sa City Disaster Risk Reduction Management Office, nag-order ng syudad sang 1,500 ka boxes sang face mask ukon kapin sa 75,000 kabilog. Natala na ang magpagawa sang anunsyo ng syudad kung sino makabaton sang face mask kag saan ini ipanagdag. Sunod kay Dr. Jovi Vergara, Assistant City Health Officer, ang pag-usar sang face mask ay hindi para sa tanan, kundi prioridad ang mga tigulang, ang mga may balatian kag mga young adults kag iban pa.
Ginklaro ni Vergara, sagwa ang colored nga porsyon sa face mask kung luyag proteksyonan ang kaugalingon, samtang ang N95 ang nirekomendar nga ipausar lamang sa mga nagaatipan sang pasyente. Amo pa rin mitigaran mo today kung unahon na mo ng senior citizen worship or amo pa nang amo decide because hindi na pwede ka igo, no? But we're still looking for additional stocks for our sa amo na saron. Si Executive Assistant Jo Marie Vargas. Ginkumpirma ni Police Major Rolly Pondevilla ang hepe sang sila PNP nga yara sa ila drugs watch list si Virgilio Lopez nga nasapuan patay sa Barangay Cabug, Syudad sang Bacolod, Huwebes sang gabi. Sulod kay Pondevilla, si Lopez ang ginakabig nga street level target nga ginamonitor man sa ila talatapan. Wala man sa nga record nga imbulbado sa kinawatayang biktima sa ila lugar. Kung sa ilang lugar, naibaluan si Lopez ang nasapuan niya patay kag may madamo nga pilas tugas ang pagpaglutang nga may nakabutang pas nga placards nga may nakasulat Goodbye Shabu, Welcome Heaven or Hell, HVT ako ang kawatan sa Sibukaw, kamo sunod. May person of interest na ang Police Station 9 sa pagpatay kay Virgilio Lopez alias Junjun Lopez nga pumuluyo sa Barangay Ginhalaran, Ciudad San Silay. Nasapuan ang bangkay ni Lopez sa higad sandalan sa Purok Rose, Barangay Cabug, Ciudad San Bacolod, sang kahapon sang aga Biyernes. May igo sang lutang sa nagkalalay nga parte sa sining lawas gamit ang kalibre 45. Sunod kay Police Lieutenant Jonito Pastrana, ang hepe sa Police Station 9, posible may kainit ang mga persona nga nagpatay kay Lopez sa din ilagin salvage. Duha man ni Pastrana nga may angot ini sa unang insidente nga pagtiro kay Lopez sa Agosto 26, tuig 2018 sa Mercenary Inn sa Barangay Singkang Airport. Sa pagpangusisa ni Pastrana, lansianay sa transaksyon sa droga ang ginalinan sa unang pagtiro kay Lopez kag posible konektado ini sa natabo sa iya. Gimpasakaan sang kaso illegal possession of firearms si Lopez ang kapulisan, samtang nagpasaka man sang separado nga kaso nga frustrated murder si Lopez sa persona nga nagtiro sa iya. Sa dugang nga mga balita lokal, patay na sang nagdangat sa ospital ang isa ka minor de edad matapos sa aksidente ang ginasakyan nga motorsiklo. Kaupod ang tiyo sa Boulevard, Barangay Salong, Banwa sang Manapla, mga alas 10 sang gabi Huwebes. Ang napatay ang ginkilala kay Gregomar Gregorio, samtang ang pilason ang ginkilala naman kay Richard Montebon, 21 anyos, tanan nagapuyo sa Teachers Village, Barangay 1 sa Amuman nga Banwa. Sunod kay Captain Janet Bermudez, ang hepe sang Manapla PNP, nagapapuli na ang magtiyo sa natabo ang aksidente sa diin. Naglabog sila nga duha matapos nakabunggo ang ilang ginasakyan nga motorsiklo. Giningagaw pa nga madala sa ospital ang duha, apang bangod sa malubha nga kapilasan, gindeklarar nga patay si Gregorio, samtang nakaangko naman sa magagmay nga pilas si Montebon. Nabaklan sang marijuana ay sa ka 19 anyos, isa ka 20 anyos nga 4th year student sa Barangay Poblasyon, Ciudad Sambago sa itong Huwebes ang Udto, Enero 30. Ang mga nagkadakpan, ginigilala nga sanday Jason Perater, kag John Hel Diosana, tanan pumuluyo sang amuman nga barangay. Nagapatigayon sang bypass operation ng Bago PNP sa pagpangunan ni Major John Joel Batus-Matusan, ang hepe sang Bago PNP, kag nabaklan sang balor 200 pesos sang inasuspetsuan marijuana si Perater. Nakumpiskar man sa posisyon sa mga suspetsado ang mga drug paraphernalia, 100 pesos nga buy bust money, 200 pesos yung ginapatian benta kag cellular phone. Ang duha ang preso karon sa custodial facility sang Bago PNP. Ginalauman ni Juanito De Lieva Jr. tag-iya sang Ruthie's Tantric Farm, sakop sang Purok Manayaw-Sayaw, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod nga mauntat na ang pagpamahog sa ila sa isa ka pamilya nga wala niya giningadlan kay ginalegar, madugay na nga nagahingabot nga baklo ng ilang nga duta. Sulok kay De Lieva, las 10:30 sang gabi Enero 30, sang hana sila nga sudlon sang 3 ka mga persona nga may dala nga mga malaba nga armas. Dugang pa ni De Lieva nga sang makita ini sa isa niya ka tinawo, gilayon ginpalokpan sa isa ka beses, kabangdanan nga nag-isol. Ginbulgar man ni De Lieva nga makapila ka beses na ginhimo ang pagpanabutahe kag pamahog sa ila para lamang mapilitan nga ibaligya ang ilang nga duta. Samtang dismayado naman si De Villa sa Police Station 7 bangod sa madugay nga panahon nga nagpa-blatter ka nagatawag para mangayo sang police assistance, wala sila ginapadulungan bangod sunod sa iya ang rason sang pulis amo ang kalayuon sang ila nga lugar.
Sa mga duga may naton nga balita lokal, ginklaro naman ni Police Major Carmelo Normal, ang hepe sa Police Station 7, nga hindi nasakop sa iyas nga Police Station ang napulo kekteriya nga duda ni Juanito Dilieva Jr. Suno kay Normal, ang suba amo nagaserbi boundary sa siyudad sa Bacolod kag Banwa sang Murcia. Ginasuportahan naman ni Purok Chairman Emma Pagunsan sa Purok Manayaw-Sayaw, Barangay Mansilingan, ang pahayag ni Normal. Ginatag man ni Normal nga ginrespondihan sa personnel ang pagpanawag ni Delieva sa police assistance matapos ginaligar nga ginpahog sa marmado ug mapilitan siya nga ibaligya ang ila nga duta. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Sa ato naman mga ka-aksyon, nga nagaproblema sa mabukol, nga nagatubo sa inyo nga lawas, sis man nagkuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ining Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mapakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Nernay sa tubalan sang gate sa Paglaon Sports Complex. Tabuk sila yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule, pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Senado magapatigayon sang hearing para talakayon ang coronavirus. Samtang droga nga nasulod sa bagahe kag plano ipadala sa iban nga pungsod, nadakpan sa naiya. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Live Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon.
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Pagpangape mga kaaksyon, ang Santon Plus Coffee Mix sa muning atong nga ginarekomendar sa inyo. Kape ini nga hindi lang nimo ma-enjoy ang aroma sang maramit nga kape, makabulig pa sa imo ikaayong lawas. Kaining Santon Plus Coffee Mix, himo ini sa santon, soya, kag malunggay, kag iban pa nga medicinal herb, nagabulig ini panubo sa aton nga bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton colon na kontinae, likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Kag pwede na ini ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:17, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Magapatigayon sang hearing ang Senado sa masunod nga semana para talakayon ang 2019 novel coronavirus. Sunod kay Senador Christopher Bongo, Chair sa Senate Health Committee, pag-imbitahon na matiglawas ang tanan nga natungdan nga ahensya sa hearing, kaangay sang Department of Health, Department of Transportation, kag mga opisyal sang airport. Ipatawag man ni Go ang Department of Foreign Affairs nga mo ang magapatuman sang travel ban kag magpakigangot sa iban nga pungsod. Ginaabi-abi man ni Go ang mga medical experts kag infectious disease doctors nga maihibalo sa pagbulong sa nCoV nga magtambong sa hearing. Ginimitar man sa senador ang mga netizens nga nagapakamalaot sa gobyerno. Mas maayo kundi anay pagpapulion ng mga Pinoy ngayara sa Wuhan kag probinsya sang Hubei sa China. Ini ang suwestyon ni Senate President Vicente Soto III kag indugang pa nga mas maayo nga magpabili na lang sa lockdown area ang mga Pinoy nga yara didto. Pathag ni Soto mahimo nga diskriminasyon kag likawan sila mismo sang ila pamilya kag himata kung magbalik sa pungsod. Dugang pa ni Soto kung magpatuman sang travel ban dapat sakop man ang iban pa nga lagi kag hindi lamang Chinese national nga naghalin sa China. Ginpahayag pa sang senador nga in kaso maglala ang sitwasyon, dapat nga hindi na pagapasudlon ang mga dumulo nga naghalin sa mga pungsod nga may kaso sang novel coronavirus o kon nCoV. Samtang plano naman nga mag-file sa isa ka resolusyon si Malay sang Gunang Bayan member ni Net Graph para sa temporaryo nga pagban o kung pagdumili sa mga Chinese nationals gikan sa mainland China sa pagsulod sa isla sang Boracay. Sunod kay Graph, ginapadalit na nila ang pag-draft sa resolusyon agud pirmahan na kag mapatuman sa madali nga panahon. Duha pa ni Graph, nakasugta na ang resolusyon sa plenaryo sang 3rd regular session sang SB Malay kadungan sang balita nga may kaso sang 2019 nCoV sa Pilipinas. Ginklaro pa ni Graph nga mainland lang ang inadilian kag mahimo sa gihapon nga batunon ang mga turista gikan sa Hong Kong kag Taiwan. Bangod diri ginapaabot nga maapektuhan ang iban nga negosyo sa Boracay bangod Chinese ang isa sa nagapanguna sa tourist arrival, apang importante sa gyapon ang kaayuhan sa mga residente kag iban nga mga turista. Ginpahayag ni Department of Health Secretary Francisco Duque III nga magahulat pa sila sa pinaka-latest nga risk assessment sa World Health Organization antes ilusok ang suportahan ng total ban sa mga biyahero gikan sa mainland China.
Sa karon sunod kay Duque ang travel restriction ang para lamang sa Hubei province. Sunod kay Duque ang pagban sa mga turista na gikan sa mainland China. Ang makatugas ang konsekwensya labi pa nga hindi man lang ang China ang may kumpirmado nga kaso sang 2019 nCoV. Sunod pa kay Duque kung ipatuman sa karon ng total ban, posible question sang China kung nga wala nagpatuman sang kaangay nga restriction sa iban nga pungsod nga may kumpirmado nga kaso sa coronavirus. Naibaluan adlaw sang Biyernes una nga ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang temporary travel ban sa Hubei province, China. Nagpagawa naman sang guideline ng Department of Labor and Employment nga sundon sa mga empleyado kag employers agud malikawan na paglapdas sang novel coronavirus sa ginatrabahuan. Ginasaad sa Labor Advisory No. 4 sang DOLE nga ginmanduan ang tanan nga mga employers nga himuon ang mga masunod. Maghatag sang impormasyon sa ilang mga empleyado angon sa nCoV, kalakip na ang impormasyon kung paano ini makalaton. Tinluan ang lugar nga ginatrabahuan gamit ang disinfectant kag siguruhon nga mayaras ang tubig, habon kag sanitizer sa mga comfort rooms. Likawan o kung limitahan ang exposure sa masapat nga mahimo carriers ang virus. Siguruhon nga ang pagkaon sa kantin ang ginluto sang insakto. Makapila ka beses nga panumdum ang dapat nga himuon agud mapabilin nga mabakod ang ikaong lawas kag matinlo ang lugar sa ginatrabahuan. Bantayan man ang ikaong lawas sa empleyado ilabi na ang may hilanat kag iban pang flu symptoms. Ginpanugyan man sa DOLE sa mga workplace nga makabig nga may imminent danger situation kaangay sa mga healthcare institution nga dapat magpatuman sang screening guidelines. Negatibo sa ikaduha nga pag-examine sa novel coronavirus kung nCoV ang bata nga Brazilian nga una nakitaan sa sintomas sang flu sa Palawan. Sunod kay Department of Health Mimaropa Chief Mario Bakilod, negatibo sa nCoV ang 10 anyos nga bata base man sa resulta halin sa Research Institute for Tropical Medicine. Subong man nagapabilin nga isolated sa hospital sang Palawan ang bata. Dugang pa ni Bakilod may mga pagtuon nga ginahimo para may baluan kung ano nga sa isang strain ang nag-igo sa bata. Sa himo niya pagpangusisa gamiton sang DOH ang test kit halin sa Japan. Ginlaragway sang health authorities nga active and febrile ang bata nga nakakaon man sang husto. Samtang abagahon sang PhilHealth ang pagpabulong sa mga nakabig nga persons under investigation o kung PUIs sa novel coronavirus. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III sa pagsapol sang PhilHealth Board na kasugdan ni magpain sang package para sa nCoV. Sa italom sang coverage, 1,000 ka pesos kada adlaw ang ipain sang PhilHealth para sa ospital nga may pasyente nga mayara sang nCoV o kung mga ginpaidalom pa lamang sa obserbasyon. Kung magresulta sa pneumonia ang balatian, covered sang PhilHealth ang pagpabulong halin sa 16,000 tub 32,000 pesos. Ginpangabay ni Chief Justice Diosdado Peralta ang mga court personnel nga maghimo sang precautions batok sa paglapta sang novel coronavirus matapos ginkompirmar sang health authorities ang unang kaso sa Pilipinas. Ginpanugyan ni Peralta sa tanan nga court workers nga ipatuman ang proper hand and respiratory hygiene and safe food practices bilang pagsunod sa rekomendasyon sang World Health Organization. Dugang pa ni Peralta nga mas maayo kung magsuksok sang mask sa sulod sang courtroom, Hall of Justice kag Judiciary Building para sa interes sa ikaayong lawas sang tanan. Ginpanumdum naman sa madalag kong ospital sa Pilipinas nga hindi sila pwede nga hindi magbaton sa mga pasyente nga nagapakita sang sintomas sang 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Sa press briefing, ginpanumdum ni Health Undersecretary Eric Domingo nga hindi pwede nga pabaliwalaon sa ospital ang mga pasyente bangod sa ginasuspetsuhan nCoV kag dapat ini nga bulngon sa ilang nga pasilidad. Ginpaatag ni Domingo, masarangan sang level 2 kag level 3 licensed hospital nga i-isolate kag bulngon ang mga infectious diseases bilang licensing requirement. Ang 38 anyos nga Chinese nga nagpositibo sa coronavirus kanya sini nga upod ang karon na admit sa San Lazaro Hospital didto sa Manila. Sa katapusan nga balita nasyonal na kumpiskar sa mga personnel sang customs sa NAIA ang mga illegal nga droga nga yara sa sulod sang bagahe kay padala kunta na isa ibang nga pungsod.
ang parcels nga nakompiskar sa DHL warehouse. Ang may unod nga 71.6 gramos sang ginasuspetsohan siya buhok 97 ka tableta sa nga volume. Ginpatigayon ang pagkumpiskar sa mga kontrabando kabulig ang Philippine Drug Enforcement Agency kag Interagency Drug Interdiction Task Force. Anom ka ng kalain-laing nga bagake nga may lain-laing man nga consignee ang nakumpiskar sa diin 5 ang nagaunod sa illegal nga droga kag isa ang may unod nga volume. Gintago pa sa mga libro, speaker kag mga dokumento ang illegal nga droga. Aksyon na Philippine Standard Time, last size 26. Sa ito naman nga problema bala sa allergies, ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, may mataas ning antihistamine properties, ginapanubo sining histamine level sa inyong alawas para nga mag-control ang allergies. Sa mga pilas nga daw kadugay mag-ayo, magkatol-katol sa inyong panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C. Manami ini sa tanan nga sahi isang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Kag pwede rin yun pa-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong imamatian ato nga pangunang mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,